Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:43. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga, karon nga adlaw, Miyerkules, pizza 10 na, bulan sang Hunyo, tuig 2020. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entre, hospital reports, mga balita sa sur, norte kag sentral nga bahin sang probinsya, sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo, diri lang sa Action Reports first portion. Sila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, balayran sa bill para Marso kag Abril, pwede bayaran sa bulan sang Hulyo kag Agosto, suno sa Sineco. Duha ka mga sospetsado nga nagpatay sa nagabaligya sang Tiangge sa siyudad sang Talisay, ginpasakaan na sang kaso. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga, 30 sa 32 ka pamilya sang mga napatay nga healthcare worker tungod sa COVID-19 nakabato na sang 1 milyon nga death benefits suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Bergere sang Departamento sang Ikaayong Lawas. Nagapakigangot pa sa duwa ka nabilin nga pamilya tungod ang mga ini nagapuyo sa US kag United Kingdom. Sa piyat na bahin, tanan 19 ka mga health worker nga ginakabig severe COVID-19 ang kaso ang nakabaton man sang Shinmil. Maayo ining balita. Kung wala inarangka ni Presidente Rodrigo Duterte, wala gilayon mapanagtag ini mga benepisyo nga ginpasalig mismo ni Presidente Rodrigo Duterte. Dihamak ang mga nagkalamatay. Bangot ini sila mga frontliner. Amo ini sila ang nagaatubang sa makatalagam kag makalalaton nga kagaw. Kinanglan ang kompensasyon mahatag sa pamilya. Hindi lahog-lahog nga magatubang ka sa makalalaton, makamamatay nga kagaw. Galing ti obligasyon nila ini bilang mga frontliner, gintaya ang kabuhi para lang madipensahan ang iban sa paglaton-laton kapag lapta sa kagaw. Amak mo nga itaya mong kabuhi mo da. Mga doktor, nurses, health worker, madamo ang mga nagkalamatay. Dapat lang, nagakabagay lang, nga tagaan benepisyo. Kinagtulupa na ang benepisyo. Bangod sa mando ni Presidente Rodrigo Duterte, gintagaan sa talana nga dapat ihatag ang benepisyo sa aton mga health worker. Bisan paano, may kompensasyon man
ang pamilya. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:46. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Magkulong yun kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipanganan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse,
pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:53 na morning. Maulo-ulanon ang panahon. Kamusta ang aton sitwasyon sa Dakbanwa sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental? Kamusta mga dalanon? Kamusta mga merkado sa sini nga mga tinion morning sa malabutan sang signal sang Aksyon Radio Bacolod? Ang patrol galagulad na sa mga merkado. Check upon ta na. Kamusta na ang mga presyo sa nagapanguna nga balaklon sa merkado? Balita sa patrol. Opdan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Fred, good morning. Subong aga action Fred ang dalanon sa syudad. At least nag-amat-amat na mala action Fred, no? As compared kagina, may portion sa area sang Estefania, may portion sa Burgos Extension ang nagapabilin sa gihapon nga basa ang dalanon. So sa ato sini nga mga kauturan mga motorista, extra nga pagdala no sa salakyan, especially sa madanlog nga dalanon. So subong ang sitwasyon naman diri sa area sa Burgos Public Market, ang amat-amat na no sa pagplastar man sang ilas nga mga baligya, granting alas 4 nagsugod ang pagbukas sa merkado. Ang mga available subong aga action Fred damo na, especially ni mga isda no. Ang panalag ko subong action Fred ang kwan subong tabas kag ang kwan manumbok sa kay pare kwan kay nini. Pila subong pre ang kwan ang bansa ta subong. Manumbok rather. 400 ang manumbok. Ang ining kwan ano ni tabas. Pila subong? 250 gyapon, no? Ina-action na Fred sa mga luyag magpamalaklon temprano pa. Presyo subong sa manumbok 400. Ang tabas 250. May mansurya ni reaction Fred. Lain kali ang mansurya, no? Para ang lagaw ni nga mansurya para ato ikumpara mo giya sa panagat nga lagaw. Ang mansurya awang ko ton tabi si Junior. Junior, pila subong ang lagaw Junior? Mansurya ni? 160 ni siya action Fred, no? Lagaw ni siya pero mansurya, that is why barato katama. Siling ko gani po kabarato sa ang lagaw ba? Pero mansurya gali, no? Si Dudong mangkuton taman ang iya sini nga bangros. Bangros ta dong subong aga pila. Naglumbo subong 180. Oh, pero dagko ya. Amuman. Oh, action Fred, no? Amo ni ang presyo. Aksyon Alvin, Yes, sir. dugay-dugay bala, magtapos sa program karon, hindi ka na magproblema sa pamahaw mo. Kaya rin ga ginaguso ang pagkaon di. Bayo. Nga wala ka kabalo? Yes, action Fred. Ay, sos, dungan subong ang kaadlawan sa aton station manager, Aksyon Nuna di maalam magbanwa, kag ang anibersaryo nila ni Aksyon Eric Magbanwa. Amo na, nga kung magkanto ka di subong, ga inasod-asod na abot ang pagkaon, pamahaw, porting pagkaon. Sus, ang aton dako nga lamisa na subong, dotok na sa pagkaon. Suri ka lang kay ara ka na sa patrol. Una kami di pamahaw. Ate, binlan mo lang ko. Hindi ka gil magtamyaw sa aton station manager? Yes, happy birthday kay station manager, Ma'am Nona, and at the same time, happy anniversary. Amo nang ambal ko kaginang have a fruitful wedding anniversary with Papang Eric. Papang Eric, ha? Oo, kasi lain kini basta Papang. Uni aga original nga Papang. Papang
Papang Eric Magbanwa. Happy anniversary sa kay Papang Eric Magbanwa, and of course with the station manager Ma'am Nona. And happy birthday, of course. No? Padayon Action Fred, sa luyag magpamangkot. Ari naman subong Action Fred, may kampiyon yung mga isda. No, kani siya pre, no? Dubla-dubla. Oo. Dubla-dubla ta pre, pila? 200 ang dubla-dubla. Ang kuan man ni bansa. Oo. 250 ang bansa Action na Fred. Ano ni siya? Liso ni siya pre, oh? Alatan. Bago naman ni alatan. Lain naman ni, no? Oo, alatan niya. 250 man. 250? Oo. Pero kagina, may nakitang ko to liso Action Fred sa kay Boss Bibit. Ang iyang kwanto lison, tag 250 man. May araman 220, depende sa sizes. May araman ni Action na Fred, kaginakitan man naton, ang pasayan sa kay Bibit is 350 ang dagko, pero ang gagmaya 320 amo ni ang available sa kay Bibit. And ti subong, no, may ari pa diri Action Fred, paaman pa naton sa ato nga mga kauturan. Luyag man magpamalaklon, magbakal sining kasag, no, pero small gagmay subok ang mga kasag Action Fred, available sa ato sining mga kauturan. At naman ko itong tabi kung tagpila ang iya sining kasag. Tagpila subong ang kasag, madam? 100 ang kilo. 100 ang kilo sang kasag ni siya Action Fred, no? May Gagmay. Gagmay ni siya Action Fred, that is why 100. Saktuhan lang gid, no? Sa ato sining mga kauturan nga kay gusto nila damo nga kasag. Para saktuhan lang sa lamisa, sa magagmay o kung makasarang lang bala o kung sarangan sa ila 100 pesos pero luyang makakaon sang kasag. This way, may 100 pesos kay ang kilo. May crablets man diri. Ang crablets ta, madam, tagpila subong? 120 ang kilo. 120 ang kilo sang crablets. Kung ano ni siya Action Fred, way na ni siya sang alukabang ginasiling, no? Magluwas diri, available man Action Fred. Ang sisi, tinala na ni siya. Sisi ang tawag tadi o kung natalaba? Si. Pila subong ang tinala nga sisi? Tag 20 ang baso, 350. Pila? 350 ang baso. 350 Action Fred ang baso, rekta na ni kilaw. The best na ni siya, pero may tinala man diri ang tahong. Pila subong na? 50 ang kilo. 50 pesos ang kilo Action Fred, no? Sang tinala ay ang tahong. So, amo ni Action Fred, mga available sa karon, no? Sa ato sining mga kauturan available nga mga isda diri sa Burgos Public Market. Ang sitwasyon sa syudad sang Bacolod kag of course ang presyo karon sa merkado diri sa makitaan man, no? Realidad sa ato sining mga kauturan nga temprano pa kag luyag magapamalaklon. So, rekta sa patrol with Action Ninyo Bugina, ang ka-action nyo, Action Alvin Grava. Una sa balita, una sa action sa Bacolod. Action Radio. Action Radio, Philippine Standard Time, las 5:01 na. Pulo pangumbra na kamo, pulo pamahaw na kamo. Hindi ta magluto karong aga, kay damo na kami pagkaon di, no? Puno-puno ang amon istasyon sang pagkaon. Hindi lang magkalipat, ha, nga ang libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon nagapadayon sa Life Extension Clinic. Alas 9 ang aga, tub-tub alas 3 ang takna sa hapon. Pamasyar kamuda. Pinaka-importante ni, labi na subong nga kadelikado sa panahon. Sa Life Extension Clinic ang ginagamit nila, standard gid kag acceptable nga pamaagi sa medical consultation kay puro eksperyensyado nga mga medical doctor ang naga-clinic dira. Ang pinaka-importante sa tanan nga makabakal kamo sang ila produkto. Mabakal sa Life Extension Clinic ang pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Basta gani ginarekomendar sa mga medical doctor, ambot silingon maayo klase ina. Kay bisan sa iban nga kapungsuran ang panawag sini Super Life Extension Vitamin D3. Nagakakas sa balatian nga nagtapik sa atong kalawasan, kag nagasagang sa balatian nga naghana pa
magsulod sa aton kalawasan labi na gid ining kagaw ining COVID-19. Ang Life Extension Vitamin D3 mabakal ninyo sa tanan nga sanga sang Sincer Drugstore, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Diri sa Bacolod, ang Life Extension Clinic aralang sa GE Esteban Building, Dalan Lacson, Burgos. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:03. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. This Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga, at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:07 na. Anano ang mga isyu kag balita para dire sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Pila ka mga sektor sa syudad sa Bacolod nagaayo nga kun mahimo padayunon ang checkpoint sa mga area sa diin nagagwa pasulod dire sa Dakbanwa sa Bacolod. Area halin sa Sor kag area halin sa Norte kag Central Negros. Kinanglan pabakuron
hindi lang COVID-19 ang ginabantayan, kundi amat-amat nga pagdagsa sang illegal nga druga. Ining siyabo, dako ini nga bagay, suno sa pila ka mga sektor nga dapat patigayunon gid ang checkpoint. Kag kun mahimo ang pila naton ka mga kapulisan, hindi gid tugutan ang inang kasanay sa motor ining riding in tandem nga amo ang masami nagahimo sang krimen dire sa siyudad sa Bacolod. Kung madumduman ang pila ka mga mayor nga dalanon ginkakas na bangod ara na kita sa ginatawag modified general community quarantine. Ang pila ka mga checkpoint ginkakas naman. Amo na ang pila ka mga sektor nagapangabay sa aton sini local government unit sa bilog nga probinsya lakip na sa siyudad sa Bacolod nga dapat butangan sang checkpoint sa mga area sa diin nagalusot-lusot ang norte, sentral kag sur nga bahin sang probinsya. Dire kag mahimo dako ini nga bagay nga maeliminar ukon mapahagan-hagan ang pagsulod sang illegal nga druga dire sa siyudad sang Bacolod. Ang report may ara reklamo pinatyanay sa siyudad sa Bacolod suno sa pilaman ka mga tilimanan, pila naton ka mga kabyanan nga abogado kasimple gid lang sa paglubad sang kasong pinatyanay. Ang rason sina illegal gid lang nga druga. Untati ang illegal nga druga sigurado mauntat man ang pinatyanay dire sa Bacolod probinsya kag bilog nga pungsod Pilipinas. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:09 na. Mabalik kami dugang nga mga isyu, dugang nga mga balita pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man
Salamat sa gihapon. Padayon Action Radio, pakolon saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y sagsag ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:15 na, morning, pulo pangapi na, ulustuhan gini, mamulubugnaw ang kadahon, kapi-kapi kamo Dr. Alfred's Green Coffee. Namin isa kay hindi makapasulab sa inyo sulok-sulok, hindi makapaadik nga kape. Mainyo, sa mabugat lang nga dagko naton nga mga kauturan, kapi-kapi kamo bala, Dr. Alfred's Green Coffee, tilawin ninyo, kay may metabolism booster ini siya. Nagabulig patunaw sa inyo ginakaon. Sa mga estudyante, mga kabataan, pwedeng-pwede gid. Gabre ang ilang memorya, daw lagi nakapoy, daw lagi natuyo. Amo ini siya ang ara sa Dr. Alfred's Green Coffee. Nga aman, kaya manggitun-an gid ini sa mga scientifico dito sa Estados Unidos na diskubrihan nga kon berde pang kape porte ka powerful sa iya natural antioxidant. Loaded pa ini sang phytonutrients, panawag sa iya natural colon cleanser. Kaya kung matilong aton colon, malayo kita sa masakit. May mga utod kita nga tatlo kadlaw, hindi kahit sar, oy, abyan, hilo na ina sa sulod sa aton lawas. Dapat pagwaon ini siya. Kapi-kapi ka lang, Dr. Alfred's Green Coffee, makibot ka lang, mangin best friend mo na ang comfort room. Dr. Alfred's Green Coffee, mabakal sa tanan nga sanga, sang Sincer Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugstore, Cheers and Orway, sa second floor sang Lopez Araneta, kag tanan nga drugstore malapit sa inyo lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17. Ari ho, reklamo sang pila naton ka mga kabyanan, iniblang maluyagon magdulo jogging, mag walking dira sa provincial capital Lagon. Nakibot sila kay nagligad kuno nga sinimana, nagpalayag si Gobernador Bong Lacson mismo
nga abrihan ang provincial capital Lagon bisan 50% lang ang pwede makasulod. Dilagbalik-balik sila kada kaagahon sirado gyapon kuno ang provincial capital Lagon siling ni Munsing Syukon nya kapila na kagahon gaagi ko da kay luyag ko man mag walking kay man mismo sa baba ni Gobernador Bong Lacson nagwa nga buksan na ang provincial capital Lagon. Ipausisa tay ni kay Aksyon Marlon Hinubia kon nga wala gyapon mabuksan kay kadamo sang reklamo mga utod naton nga maluyago na anad na bala nga mag-walking dira sa provincial capital Lagon. Tiga pamati masla sa Aksyon Radio sa pronouncement kag pahayag ni Gobernador Bong Lacson nga buksan ang provincial capital Lagon nya ti pila ka adlaw balik-balik namon pila ka kagahon sirado gihapon ang provincial capital Lagon. Ay inagali abera ipausisa tay na pamangkoton ta kag tugyan kay Aksyon Marlon Hinubia ang pagpulo pamangkot sa gobernador kung nga kadamo sang reklamo nga luwas nga gin pahayag na nga ginbuksan suno sining pila naton kamakabyanan sirado gyapon ang provincial capital Lagon. Ano oras ina ginaabrihan? Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:19 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagamit ang mga aksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
ginainganyo ang mga aksyon ninyo mo ng WHO Safe Hand Challenge agad mahinhanda sa Coronavirus 2019. Padayon mga aksyon! Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa inyo sang Enervon. Mag-Enervon everyday para may more immunity. Sa aton mga kauturan morning, labi na gid ining aton mga utod bala nga kisa may kapan sila nga mga bukol sa ilalawas. Sa mga babae ning katubo bla sa liog nyo, goiter, ining bukol sa baga, tumor, sa una gilayon ina ginapaoperahan. Ang pagpaopera abyan, wala man diferensya, maayo man o galing nga mula na may agi, may pilas, may pinalian. Diri iya sa Santon Plus Herbal Capsule, pakupuso niya ina, tunawon niya ini ang mga bukol nga nagatubo sa inyo lawas. So, wala iya peligro, wala iya agi. Kung may bukol nga magtubo sa lawas, gamit na yon, Santon Plus Herbal Capsule. Sigurado, tunawon ina ang mga bukol nga nagatubo sa lawas. Hindi ninyo pagpadugaya, basi mangin malignan pa ina. So sa aton mga utod, rekomendasyon naton, basta gani, nga may mga bukol nga magtubo sa lawas, abyan, hindi na pagpadugaya. Gamit na, Santon Plus Herbal Capsule. Sigurado nga tunaw niya ang mga bukol nga nagatubo sa inyo kalawasan. Ang Santon Plus Herbal Capsule, mabakal na ninyo. Pagi sa online, kag pwede ma-deliver sa tag sa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:25 na, dugang nga mga balita pagkatapos sining 5 minutos ga paid program. Standby. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing,
maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:31 na. Aber, diri kita. Mga balita naton sa City Hall daw siniko ini. Balayran sa bill para Marso kag Abril, pwede nga bayaran kuno sa bulan sa Hulyo kag Agosto suno sa Sineco. Ay, gali. Balita City Hall. Detalye siniyo po kay Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. Mayong Action Fred, ginanunsyo sang Central Negros Electric Cooperative o CONSENECO nga hatagan nila sang nagakaigo nga tion ang mga konsumidor para magbayad sa ilang electricity bill para sa bulan sang Marso kag bulan sang Abril. Action Fred. Kahapon nga adlaw nagpatigay ng komitiba ni City Councilor Archie Baribar sang public hearing angot ini sa reklamo. Action Fred sang pila ka mga konsumidor kag labor group angot sa pagsaka sang balayran sang kuryente sa itong quarantine period. Sa mga public hearing, ginanunsyo sang finance manager sang Sineco nga si Chuchi Destriza nga ang bill. Action Fred para sa bulan sang Marso ang pwedeng bayaran na tubtob bulan sang Hulyo, samtang ang bill naman sang consumer para sa bulan sang Abril ang pwedeng pagabayaran na tubtob bulan sang Agosto. Action Fred. Pero ginpahayag Action Fred ni Destriza para malikawan ang disconnection. Kinahanglan naman nga pagabayaran sa mga konsumidor ang ila sining bill para sa bulan sang Pebrero subong nga tuig kag ang bill para sa bulan sang Mayo. Ginkasugtan Action Fred sa mga public hearing nga ang Sineco ang magapatigayon sang re-reading sang kontador sa mga consumers nga sa pamatyagan nila nga sa Action Fred ang ilang electricity bill sa ilang nakonsumo sa itong quarantine period. Ang March kag April naton nga bill wherein subject siya for 4 installment. Ang March up to July, ang April up to August. Wala na bayaran ng February, makagimo nga May, no? What done kagid siya? Namatian si Chuchi Destriza, ang finance manager sang Sineco.
Ang balita gikan sa Bacolod City Hall ginadulong sa inyo sang Santon Plus Gold. Halungan naton ang aton ikaayong lawas agod malikawan. Ang mga masakit dapat epektibo nga food supplement ang aton ginainom. Mag-inom sang Santon Plus Gold mga kaaksyon. Rekomendado ang Santon Plus Gold. Mas ginpanamik ag mas ginpa-epektibo bawod mayara ini sang extracted nga mangustin, balunggay, margoso, garlic kag spirulina. Ang Santon Plus Gold epektibo nga makabulig sa may mga diabetes, hypertension, inflammation kag iban pa. Santon Plus Gold mabakal sa mga butika. Kag syempre hindi man magkalipat nga mag-inom sang Life Extension Coffee Mix. Mag-switch na makaaksyon sa healthy nga kape. Ang Life Extension Coffee Mix. Life Extension Coffee Mix ang mayroon sang Russian Mushroom Extract, Mangosteen Fruit Extract kag Vitamin D3. Ang Vitamin D3 ang makabulig babakod sa aton nga immune system batok sa mga viruses kag iban pa nga respiratory tract infections. Ang Life Extension Coffee Mix ang pinakauna nga kape nga mayroon sang Vitamin D3. Mabaka sa Life Extension na clinic sa GA7 Building, Lacson Street, Bacolod City kag sa mga butika. Basta kape, mag Life Extension Coffee Mix na with Vitamin D3 na kita. Ang kaksyon nyo sa Bacolod City Government Center Action Dale Salazar una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:35 na. Porti no? Ang arangkada sang Seneco. Porti ang basiwa wala ka pa nagtagbil nila man. Kadugay-dugay na sang hulat sa mga konsumidor. Ang inakulbaan sa mga konsumidor niya, base niya kung gulpi lang, utdan kami tubig. Pluti sala na kabasiwak nga wala siya gapadala sang biling sa tagsa ka mga puluyan ang mga konsesyoner sa tubig. Subong gahangla, ay, inakulbaan niya, base gulpi lang sila mag-utod niya, nga ilan niya sala, nga wala sila kapanagtag sang biling sa mga konsumidor sang siyudad sang Bacolod. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon!
Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:40 na. Dugang nga mga balita pagkatapos ning 5 minutos nga paid program. Standby. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Bakolon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalak na.
Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:45 na. Duha ka mga suspitsado nga nagpatay sa nagabaligya sa Tiangge sa siyudad sang Talisay ginpasakaan na sa kaso. Detalye siya ni upod kay Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian, please go ahead. May aksyon na Fred ginkasuhan na kahapon nga adlaw ang duha ka mga suspitsado nga mo ginatudlo nagpatay sining 50 anyos nga si Evelyn Tamayo dira sa Hacienda Vista 1, Barangay Matabang, siyudad sang Talisay. Sunod diri kay Police Major Jigger Jimeno, Hepe sang Talisay PNP, kaso ining murder action Fred ang ginfile batok kanday Jason Abilia kag Robert Calido. Dugang pa ni Jimeno, ini mga suspitsado gilayon man nga nagkaladakpan sa hot pursuit operation kag karon preso na dira sa custodial facility sang Talisay PNP. Base iya sa pag-imbestigar sang kapulisan action Fred, ining duha ka mga suspitsado na akig ini sa tag-iya sang Tiangge matapos nga wala na sila ginbaligyaan pa sang whiskey sa ila sining pagbakal. Dugang panihimino ang manugbaligya, way na manugbaligya action Fred kiti kaagaho na kag luyag na sila magpahuway plus ngati hubog na ining mga suspect. Ginsulod nila ini sa kaakig kag ginbuno tubtob nga mapatay. Bali siya kagina lang sir nga 8 o'clock file na ito ng kaso nga murder sa kay Jason Abila at kay Robert Calido. Inang balita gikan sa Nokpo Action Brian Morden nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:47 na. Mga blatter entry pagkatapos ini. Ako po si Dr. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar,
Tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggang maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:51 na. Ariho ang Evergreen Herbal Capsule. Basi mamangkot kano kung ano ang epekto sini sa aton lawas. Ang Evergreen Herbal Capsule nagabulig tinlo, pabakod kang nagabalanse sang sistema sa aton lawas. Ang slogan niya sini, ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. 7 kasangkap gintingob sa isa ka kapsula. Ang iyagwa sini amo ang Evergreen Herbal Capsule. Dako ang mabulig sa pagpanubo sa blood sugar, bad cholesterol, uric acid, hyperacidity, sobrang asin, creatinine. Pero kung kulang ikaw sa mga bitamina, dugangan niya. Kulang ka vitamin A, C, B, magnesium, calcium, potassium, zinc, dugangan ina sang Evergreen Herbal Capsule. Amo na ang ginatawag ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Ang Evergreen Herbal Capsule aprobado sa Food and Drug Administration. Mabakal na ninyo sa malapit nga mga butika. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:52 na. Mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa pato. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred, nagdubo na gidlang, no? Ang mga nagabayular o kung nakabayular sang Executive Order number 35 kag Executive Order number 38 amo ni ang wala pag-observe sang social and physical distancing kag subong man wala pagsuksok sang face mask samtang nagapadayon, no, ang MGCQ sa syudad. May paama na ni Action Fred sa mga curfew bla. Sa station number 1, in fact, wala na sang may nagaladakpan nadakpan in relation sa social and physical distancing kag pagsuksok abis ang face mask. Only ang station number 2 nadakpan ni Action Fred duha ang nagaladakpan sa may LTO Dampi, wala ga-observe sang wala nakasuksok sang face mask. Ang station number 3, 8 ang nagaladakpan, while sa station number 4 wala sila sang may dadakpan sa wala pagsuksok sa face mask o kung physical and social distancing o may dadakpan sila sa curfew. 4 ang nagaladakpan. Sa station number 6, duha ang nadakpan, wala gasuksok face mask, while duha man ang nagkaladakpan sa curfew along Barangay 40 pero nakainom pa ni sila Action Fred sa nagkaladakpan sang mga kapulisan. Ang station number 7 karon ang managapanguna diin ini siya ang may ang station number 7 naka-record sang 21 tanan ka mga
violators. Sa dugang pagid naton nga balita sa station number 1, dismayado ang ining 32 anyos nga babae matapos nga nakuhaan sang cellular phones downtown area. Ang tagreklamo diri kilala kay Gretchen Simicola, nagaapuyo ni siya sa barangay Alihis diri siyudad sa Bacolod. Sa aligasyon sa tagreklamo nga samtang nagapanglakaton kahapon sa Maydalan Araneta sa may Old City Hall ng Malaction Pred, na diskubrihan sining ang iya sining cellular phone nga nabutang gidya sa bulsa ang wala na action Fred nagapati. Ang tagreklamo nga ini siya ang biktima sa kawatan sa downtown area. Ang cellular phone nagabili 19,000 ka pesos. Balita kag report sang patrol ang ginadulong man sa inyo sang Dr. Alfred's Green Coffee fortified with mangosteen, santones kag stevia. Makabulig agud ma-prevent ang colon kag ginapagwa pa ang higko sa tiyan agud malikaw kita sa balatian. So Dr. Alfred's Green Coffee, nakapangapi ka na healthy ka pa. Be fit, be smart, be healthy. Take Dr. Alfred's Green Coffee. Rekta sa patrol with aksyon ninyo Bugina, ang kaaksyon nyo. Aksyon Alvin Graba, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:55 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ng Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pagpuyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatsyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ng Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pagpuyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatsyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ng Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pagpuyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatsyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod.
Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ini nga pahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa takna lasay, standby na. Sa aton Aksyon Balitang Bayan, numero 1, nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita, kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon